Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Kapinsyén mil ka mga pamilya sa Iloilo City magabaton sang libre nga face mask. Sangguniang kabataan kagawad sa Simon Ledesma Haro si Queenie. Nagapati siya, dako ang papel sang SK sa pagkumbinse sa mga pamatanon nga magsunod sa mga protocol ilabi ng paggamit sang face mask. Especially sa aton nga mga unprivileged nga mga tao nga hindi man maka-purchase gid sa face mask. So this is really a great help sa aton tanan kay ang face mask is our protection against COVID. Ang SK Secretary sa Barangay MH del Pilar sa Haro nga si Rustom, nagapati sila ang tingog sa mga pamatanon. Gani dako ang ila mabulig sa kampanya batok sa COVID-19. As a COVID team volunteer, ma'am, siyempre aware ako sa mga protocols nga gina-implement ng city government. As a SK Secretary, ma'am, siyempre may tingog ako sa barangay. Ginagamit ko na nga muna nga tingog para makabulig man sa akong constituents. In a way nga, I am not just only a SK Secretary, but concerned citizen para sa akong barangay. Kaya gusto ko man siyempre, as SK Secretary, siyempre isa man ako sa mga nagkakalipay kung sa amon barangay wala sing cases. So sa sa fulfillment sa isa ka barangay nga wala kita sing case. Sinila nga aga formal na nga gintugyan sa Iloilo City Government ang kapin 500,000 ka mga reusable face mask pinaagi sa libre face mask para sa masa program sa national government. Ang Iloilo City Social Welfare Development Office among magapanguna sa pag-distribute sini sa kapin 100,000 ka pamilya sa syudad sang Iloilo. Kada pamilya magabaton sang 5 ka bilog nga face mask. Klaro sa executive order na ito yung mga financially challenged at sa guidelines ng DSWD, it has been defined as those that were recipients of the SAP. Kasi sila yung natamaan ng COVID at sila naman yung they belong to the lower income. No? So, sino man yung nakatanggap sa SAP? Una, yung ating mga pantawid pamilya beneficiaries. Pangalawa, ay yung nalista ng local government na pumasa sila sa eligibility. Duha lang ka lugar sa Western Visayas ang napilian nga benepisyaryo sang libre face mask para sa masa. Ang syudad sang Iloilo kag Bacolod City. Apang unang nakabaton sa mga reusable face mask ang Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pagkolekta sa mga tanom, sarang mahimo nga palangabuhian. Kun sang una, kalingawan lang ni Nanay Catherine Estaya ang pagtanom kag pagkolekta sang nagkalain-lain nga sa isang ornamental plants, subong mayara na siya sang kaugalingon nga pwesto sa Haro Plaza. Siya ang nagsugod sa pagnegosyo sa mga tanom sa nagligad nga tuig, pagsugod gid sang pandemya. Suno sa iya, nangin kalingawan niya ini tubtub nga napinsaran nga magnegosyo. Sa amin, personally, ma'am, malaking bulig kay nakatulong ni sa pang araw-araw namin nga gastusin sa tanan na balayran. Then malaking bulig ang plants ko kay subong nga pandemic, ini ang naging source of namin income. Naghatag man sang tips ang plantito nga si Maynard Ignacio para sa mga nagasugod pa lang sa pagtanom. Sa pag-alaga ng tanim, dapat ara ang heart mo sa pag-alaga ng tanim. May sabi nga nila dapat TLC, tender loving care, kay amo nang importante para mapatubo ang halaman. Tapos dapat malaman mo kung ano ang need ng halaman, tulad ng cactus, philodendrons, kasi iba-iba ang pagtanim ng mga halaman na yan. Katulad ng cactus, ang cactus kailangan ng sandy para ang drainage niya maayos. Tapos may kasama dapat na fertilizer. Mas maganda kung organic, like meron dapat siyang vermicast. Sa mga philodendrons naman, from cuttings pwede kang magpatubo. Ilalagay lang sa may compost. After 3 weeks siguro, meron na siyang roots. Enero 6 sang nagsugod ang plant fair sa Haro Plaza, kag magatakop ini sa Pebrero 15.
Dane Raffles para sa Level Up Patrol.